The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaga aton sa nga pagpangalagad ka-edisyon sa Kapihan sa Aksyon nato igadulong sa inyo. Ang aton bisita karon nga aga, ang aton nabiyan si Miss Charis Avila sang Social Security System sa Region 6 na. Kag hambala naton dire ang pila ka mga bagay, especially ining napatigaan subong race sang SSS, ining run against contribution evaders. Kag ang social pension sa mga senior citizens. Mga senior citizens, standby ka mo dira. Istoryahan tani karon ang angot sining social pension para sa inyo, no? Subong sa aton linya, kaupod naton si Miss Charis Avila. Miss Charis, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Mayong aga Action Boy, mayong aga man sa tanan nga tagapalamati subong sa Kapihan sa Aksyon. Okay. Ang race ining run against contribution evaders, no? Muna sa ang race Yes, sang SSS. Sang nagliligad nga may nadlaw nangin active ang kampanya sang SSS angot sini, no? Especially diri sa siyudad sa Bacolod. Kumusta ang resulta ni Miss Charis? So actually, Action Boy, no, maski wala pa natapos no ang adlaw sang una tang operation sang race, may nagapinanawag na sa aton ng mga employers na gusto na mag-settle sang ilang delinquency sa SSS. So amo na. oo, daw nabalaan nila gali nga may race. Matumato na sila tawag sa SSS kay mabayad. Yes, Action Boy, no, kay hindi sila gusto nga mag-ano na nga madalahig pa sila sa race man naton kag ang ato man sir no nga gin race man siya naton hindi man sila gusto nga kumbaga mag elevate pa ang ilang case sa prosecutor's office. Kasi napadala na sila naton demand letter mo kalabanan sini nga gin subject sa race ng mga establishments. Action Boy, napadala na ni sila, nakabato na ni sila sang demand letter. Okay. Nga gina-remind ka lang din sila nga i-settle na nila ang delinquency para hindi pagid bala maglabot pagid sa korte. Kay Action Boy, once sakaan ni sila sang mapiyansa gid ni ang employer bala kay SSS ni siya nga violation. Criminal ni siya ang iya nga ano. Criminal case gali na sang pasaka. Criminal case ni siya, yes sir. Ang SSS law. Daw amo man sang tax evasion ba? Daw mo daw pareho lang tax evasion. So ining aton nga gina paidalom bala sa race. Kung hindi sila mag set ano ning nagkatabos ni after nga mabisitahan sila, then they got to pay, no? Mapilitan sila mabayad. Di sila ang ba anong may penalidad kita sila nga may kaso, yes, may evasion mo. Oo, so bali ang show cause order ni sir nga ginahatag sa mga establishments nagahatag sa ilang 15 days para
mag-submit man kung may ara sila nga i-counter bala sir, parehas na may mga proof sila, mga dokumento sila nga ang ilang nga mga empleyado or ilang nga operation nag-untat gid man no sa nga nga mga period, ti amo na iyang ugada nang ma-reassess man niya ang aton nga mga account officer. Kay may mga account officer ni siya action boy nga na in charge kada barangay, may ara na siya nga to nagay-na-assign na bala. So kung may ara sila i-submit, i-reassess man na sa aton account officer kag may possibility nga magnubo pa no ang ilang delinquency. Pero kung hindi gid sila action boy kumbaga magkadto sa aton kag mag-present man sa ilang side. Kay ang iban ni action boy may mga reklamo ni siya sa mga empleyado nila nga wala gin report sa SSS, wala gin hulugan, o kung wala nagsabit ng ilang collection list bala, action boy amo na nga hindi man ka-avail sang benefit sa SSS ang ilang mga empleyado. So mga 15 days after kag wala gid Japan action sa ilang part, amo na pagpasaka ta ng kaso sa prosecutor's office. Okay. So akon padalaan sang show cause order ang isa ka kompanya isa ka establishmento kag sa assessment abiyang nag-evade gid saya sang pagbayad sang contribution, may mga penalties man na siya. If ever siya magbayad sa may mga penalties man? Yes sir no, wala labot sa contribution nga monthly contribution nga dapat bayaran, may penalty pangina 2% per month na siya action boy. Halin sa na-due na ang iyang delinquency asa sa bayaran niya na no, 2% per month. Plus, kung may ara na sang contingency, busilingon, may ara na bala nagmasakit na to during that time ang iyang tao, kag wala naka-avail sang SSS, nga benefit, may damages pagid kita nga ginasukot sa employer. Kaya ang ako na tanaw diri bala, if ever may mga amos ng mga employers nga waya gabayad sang sang premium sa ilang mga empleyado, may pagid sindi ko ang mga empleyado ginabuhinan mo na sang SSS, hindi ba? Ginabuhinan mo sila sang share nila, tapos may employer share ka man. So meaning, kwarta sa empleyado mismo ang wala abot sa SSS, wala na remit sa SSS. May damage na on the part of the employees, hindi ba, Mr. Yes, action boy, no? Isa na siya ka, action boy nga kung hindi ma-remit, naging buhin na sa ila nga empleyado. Pero may ara, gidya action boy nga, wala man ginbuhin sa ila empleyado. Pero, mandated by law na siya ang tanan nga mga employers naton nga first day pa lang sang ila nga pag-ubras ng ila empleyado sa ila dapat i-cover na sila sa SSS o report na sila bala action boy sa SSS. Baligin tagaan sa ang kada employers no nga 30 days para i-report ang ilang mga tao sa SSS. On the second month nga dapat nga bayaran na nila ang ilang contribution kay kung may matabo na sa ila empleyado within that period, manabat na ang ilang employer. Okay. Amo ni sa Mr. Rizzo, may ara ka mo power, let us say, ang isa ka empleyado, isa ka employer, way sa nag-remit sa SSS premium sa iyang empleyado. Okay. May natabo sa empleyado. Do you have the power to nga ma-require ang employer nga ang dapat ang benepisyo ato sa SSS ikaw dahatag kay way ka nagbayad? Hindi na? Oo, sir. May ara kita na, sir. That's why pasaka kita kaso, sir, no? Basta magkadto lang sa aton ang member or ang SSS nga empleyado para mag-file sang complaint. Amo na siyang isa pagid, sir, nga way nga mabalaan nato no kung mag-file sila complaint. Ang isa, sir, sa monitoring sang aton account officer, kay tian mo na ila ubra, sir, no? Mapping na sila para sa mga BIR sang mga establishments kung naka-register na sila sa SSS, kag kung na-report nila sang insakto ang number of employees nila, kag kung ginabayaran nila sang insakto man, kay ang contributions, ang premium contribution sa SSS nagavary na siya depende sa actual na employment sang ilang nga empleyado. That's why action boy ang aton pinaka-proof na sa ila ang payroll gid, no, amo na ginabasihan sang assessment sang aton nga mga account officers. Kung wala sina in the absence ng mga payroll, any other nga documents bala party sa ilang compensation documents. Kung wala pagid na action boy, amo na naga minimum wage kita nga pag-assess
sa mga employers. Okay. So ang ang payments ng premium gali ga depende ni sa imo man nga income sa imo nga monthly Yes, sir. income mo, no. Hindi na Sir. pwede nga daw nimo asakwan ako nga bracket to, hindi na pwede. Oo. Oo, hindi na siya, sir, fix. Oo. So kinahanglan gali base na siya sa sa imo nga income man, of course, no. Oo, sir. So amo to ha nga ang gina-emphasize ko bala kay damage has been done sa mga employees nga hindi mo yan mabayaran, tapos when the time comes nga kinanglanan nila ang benepisyo nila from SSS, thinking bayad man sila sa SSS pero wala gali gina-remit, ang ila benepisyo should be shouldered by the employers. Yes, sir. Okay, sige. Sa ang may mga exemption man ta, Miss Charis, sa employers nga magbayad sang sang premiums. Ay may number of employees dapat ang isa ka kompanya for them to be required to pay the premiums. Wala, actually. Wala, no? Action boy, no? Kabalo ka ang employer once mag-operate na siya, first day kag may tao na siya, i-report again sa SSS. Tapos wala kita sang mga unlike sang dole bala, sir, below 10 employees, exempted sila or may ginahatag sa ila no nga leeway sa mga employers. Ato niya, sir, maski isa lang kabilog ang tao niya, dapat i-report kag ibayaran niya gid na iya. So amo na siya, so kay tigahatag kita, sir, sang benefit sa mga empleyado mo, ang ginabasihan sang pagbayad sang benefits nila ang ilang premiums na ginabayad. Kung wala sila ginahulugan, hindi man maka-avail sang benefits sa SSS. Okay. You mentioned a while ago nga may ara kita mapping nga ginahimo ang kada barangay, may mga account officers kita in charge of sang mapping, dira. Does that include sang mga household? Kaya I understand ang mga household helpers, ang mga bulig sa balay, dapat miyembro mo na sa SSS mo. Yes, sir. Dapat din man siya, sir, no? Kay actually, prior sa Kasambahay Law sa 2012, 1997 pa, sir, no? Coverable na sa SSS law ang aton na mga kasambahay. Gakatabo na siya, sir, nga ang treatment sa, sir, sang kasambahay nga mga employers nila, the same na siya, sir, sa mga regular nga mga establishment ng employers. The same na sila ginabayaran nga mga bracket. So, the same na ang mga benefits na makuha nila. Wala gina siya, may ginain action boy. Pero part na siya, sir, no, nga ang pag gina-encourage na gid, sir, ang mga employers naton nga may mga household gali, sir, ng household employees na i-report man kag ibayaran man ang ilang mga tinaw sa ilabalay. Ang akon is na-include sila sa mapping sa aton mga account officers, ginabisitahan man ang mga balay. As much as possible, sir, no, ginadalagid man na siya sa aton ng mga account officer. Pero mula na, sir, may medyo kabudlayan ng, sir, kung especially kung mga gated mga communities, subdivision, na budayan kita, sir, magsulod. So, amo lang na, sir, ang aton, kay tungkol may kasambahay law na, kung bagagin buligan niya, pag may SSS law, sir, yung nga mag-implement sina. Amo na, pag action boy nga damo, kita sang mga house helpers nga nagakadto sa SSS, mag-file sa ilang nga complaint. Kaya tinuig na sila nag-aubra sa ilang amo sa sulod balay, pero wala sila ginahulugan. So, part kasi na, amo na mag-assess na naman sa employers nila sa ilang balayran sa SSS. May managani nga may amo na bala nga sa aton makasambahay bala, dapat ka makahibalo ni sila sa ilang diretso mo, no? Dapat makabalo ni sila kay isa may ara nga instance man nga nakulbaan man sila mo kay base madulaan man sila obra mo, no? Oo, amo na siya. Amo na kabudlayan day. Nga madulaan sila obra, tinadlok man sila mag-report, no? Pero galing kiti diretso mo na mo. So, siguro, sa pa kung magbisita ka na, like you've mentioned, nga damo man ta mga gated communities, but hindi ka man kadali-dali sulod. Yes, sir. Base kung makasulod ka man sa balay, base magsilim niya, kuhaan ko na iyaho, nablos ko na, dahil napiskigla ko na, amo na bla, no? Oo, sir. Pwede nila ginmabliban. Medyo may problema, jutay, dira, no? Siguro, pagtanaw ko, mabalaan na isang SSS kung may mga employers nga wala nagabayad sa ila nga mga sang SSS premium sa ila mabulig sa balay. Kung may magreklamo, kung may magreklamo, may kabud nakita kung kabudlayan sang SSS na, di mo? Okay. Ang problema naton sa SSS. Okay. So as of now, ang aton nga ining race, kapadayon pa ni siya? No? Padayon pa, no? Yes, oo, Action Boy, no. So, halin pang March, Action Boy,
pila na mga 5 na ta ka race operations wala labot ang sini sa Bacolod no. So nagkalalain lain na to nga banwa diri kag syudad. Mayara kita sa Sagay, San Carlos, Bago kag nakalabot pag kita sir no sa Bais kag sa Siquijor. Part na siya sang division naton sila ang ini nga lang ang mga provinces sang Oriental, Occidental kag ang Siquijor. So laban-laban action boy na ma-regular na ini ang aton nga pag race operation para mag-remind sa mga employers naton sang ilang legal obligations sa SSS. Kaya man, galing ka sige-sige bla kay kadamo sang mga nabalaan naton, especially ining mga blue collar workers bla naton, no, di bla? Sa mga blue collar workers usually ka katabo na mo igo kagli mga malaan nya way kagli contribution sa SSS no way galing na remit sang amo mo yang ang SSS yang ginabuhinan man ang alain di sinada kong ginabuhinan kamo tapos way remittance sa mo ginang masakit. Oo, especially pag sir no ang mga loans nila bala sir nga ginbuhin sa ila pero wala man ginbayad. So naga-incur man to penalty man ti ang kung hindi magreklamo ang aton nga member, sila ang mabayad sila sang penalty. Wait. Mga loans, kung mga loans gali ni ang employers, na sila naman ang pwede silang makabuhin sa empleyado sang loans? Kay monthly bala sir kundi ang mga members naton nga may mga employer, kung mag-file sila sang loan, gina-certify na siya sang employer nila ang ilang loan. So kung dapat monthly man gina-deduct employer nila ang ilang monthly nga payment sa loan nila. So may instances nga wala ginadeduct or ginadeduct pero wala ginaremit sa SSS. So kung madugayan na bala sir, isa naga saylo na ulubrahan empleyado, nabilin pa yan po ng iyang loan nga wala na bayaran. So kung galawig man sir, ikadako man siya ang penalty. So kung hindi magreklamo ang member, hindi naman masukot to ang employer niya. If ever nga magsukot na kag may deduction niya sa employee, ang penalties na ang employer ang ma-shoulder? Yes sir. Amo na siya sir no kada monthly kay ti may ara na siya deadline ang payment ng loan naton. Lampas na incur na siya penalty sir ang ilang loan. So kung way kagarimit ng employer kay kamo na bat sang kuanda sang sang penalties dira na nga ma-incur na sa hindi pagbayad no. So subong ni mga pila na kabilog establishment ang naka-comply ha sa naging kantuan ninyo sa race ang nag-comply. May nabaton sa mga feelers sir no halin sa mga employers may ara na ba sa 4 or 5 sir. So mayo kay may at least may epekto mabuligan nato ng aton mga employers. Sige. Mr. Sailo ko sa katupiko ini social pension bala sang mga senior citizens. Sa SSS ni no ning social pension naton nga tawag. Ang pagitindi ko sir ang mga senior citizens nga covered sini ang wala na yan nagabaton balay sa SSS o kung sa GSIS pension. So sa social welfare ni siya sir nga side. Okay. Oo, hindi sila eligible. Amo na ang next year pa ihatag sila January. Amo na siya. Ang wala nagali nagabaton sang wala sila yung SSS or GSIS. Amo ni sila gali ang maka-avail sang social pension nga ginatawag. Ati kay social pension ting actually yung SSS ti pension man mo social pension may pension kanda kung nagduwa na ng pension mo no yatag naman. Okay sa lain gali nga di pa ahensya na saya. Okay. Yes, Let's go to sining gina kwan bala isa sa mga priorities ni SSS president no president si Mr. Hino no. Yes sir. President. CEO naman. Ang isa sa iya priorities nga nakita ko is ining digitalization pagid bala dugang pagid sang sa digitalization ninyong programa dira. Anong mga plano pagid ang ako nakita ni Digaling kung sige pagid ni ang digitalization may ara magid na may kabudlayan sa kuan mo pero Driko Anay ano pag ang plano pagid nga idugang nga mga serbisyo nga digitalize na sang SSS? Ang pagkabalo ko sir no may ara sila in the works nga mga programa pero wala pa kita actually action boy guidelines nga nabaton. So sa mga sumunod I think sir nga mga months nasida pa lang sir no ihatag sa aton ang guidelines ng bago. Pero action boy halos tanan naton nga mga benefits no pag
services ara na sa online. Mm-mm. Ara na sa website ng SSS, pati ang mga pagbayad online. May ara na kita lain-lain nga online payment channel. Mhm. Pati ang mga funeral, pati ang death claim, sir, no? Sa kung Mm-mm. ang claimant niya, dependent legal spouse niya, ara naman siya, sir, sa online. Ang nabili na lang gid, sir, ang mga disability. Kag Okay. ang claimant sang death claim, death benefit nga hindi iya ang dependent legal spouse ang beneficiary. Sa mo na lang hindi pa online. Yes, sir. Mhm. Dason ang I think do kadamo although nga may kabudlayan especially ining aton nga mga may edad na nga ti daway na tawo sa panahon sang paggasanyog sa technology naton. Pero so far nakita na kun halos siguro sobra 80% guro sang mga transactions is online na ang naka-avail, no? Action Boy. Oo, Action Boy. Ninsakto na siya. Maski kita, no, kung mag-check kita sa mga disbursement naton, hindi na kita kakuha sang figures gid per branch kay tungod sa ang submission, ang filing sang mga benefits online na, so centralized siya bala, Action Boy, para sa main office naton. Ang figures hindi na kita kadali-dali sa branches lang nga level or sa division. So amo pag na Action Boy no sa mga aton ng mga members, especially sa medyo technically challenged, may ara kita nga gina-provide nga mga desktop computers sa mga SSS branches naton, kundi libre ini magamit pang aton ng mga members sa pensioners pag may nag-assist May pa sa ga-assist. ila. Oo. Nga SSS nga employee, sir. So maka-walk-in na sila by number coding lang, sir, depende kung anong sa last digit nila sa SSS number. So may ara mga 10 I think desktop computers, Action Boy nga pwede lang no magamit nila kag damo na kita nabuligan sa e-center naton. Oo, Sa mga branches. importante da Mr. Riz ang gasman sina da medyo laba-laba man patience dapat Yes. sina mo. Oo. Kaya balo ka naman. Hindi na Action Boy. Hindi na nga daan ka balo ang nagkanto sina da mo yung suling ka kanto sina da hindi nakbalo mo. So medyo laba-laba ang pasensya mo sina da kay hindi na masing alam mo bla ang mga senior citizens sa Balao. Oo, gano'n. Actually, Action Boy, nagka-misconstrue na kay medyo ang iban sa balang members, especially ang mga medyo tigulang na nga, hindi mayong kabati. So, medyo dako man ang tingog, mag-explicar sa ila. Oo. So, hindi man sang iban nga Ginakigan. na. Oo. Amo na da siya. Pero kung makita mo, Action Boy, in public, kinasaya Action Boy mo, aton nga i-center. So, makita, ginada sa mga members natin kung paano ta magbulig sa aton na mga iban nga members, especially ang mga may edad na. Kaya hindi mo ta gusto na bala kaysa base bala mag-viral bala kaysa tiway mo intindihan kaysa nga katabo ginadaya mo nga mag-viral ka ba sa social media bala nga in fact sa kamatura may kakabalo gali ya nga ti may mga sitwasyon nga gadako ang tingog sang ga-assist kay hindi ka bati ang mga tigulang di mo naman dako tingog. Pero hindi ba last time daw may ara nga isa ka complaint na kuan no pero daw na reglo na to. Oo, sir, no, na-contact na to siya sang aton nga heads. No? Kung ang mapag Action Boy, no, ang ginahingyo taman sa aton ng mga members na kung may makita man gid sila na hindi amo ang pag-sabat sa ila, pag-atubang sa ila sa mga members, pwede gid sila Action Boy ka pangita or tawag bala ang supervisor or manager kay kiara man lang da kag reklamo para ma-address dayon ang ila man nga concern. Especially para sa iban mga members. O para man sa ila, sir, kung pamatsyagan nila na na-offend sila bala, sir, sa paghambal sa ila, pwede gid sila, sir, ka istorya dayon sa aton nga manager o kung sa employee dayon, sir, no? Para may sindihan na iman sila, sir, kag ma-address ang iya nga concern. Hindi lang na mag-post sa social media, reglohon tanay sa istoryanay da. Hindi mo na makasulban. No? Reglohon tanada kung maistoryahan tanada kag ma-ariglo tanada para mag-ininsindihanay kita kundi mas mayo, no? Amo na ganing siling kong sabi san para sa amon. May makadto di sa amon ma-complain,
check ginaanay namon sa kung sino ang ina-complain kay ti may explanation man sila bla kandi nga ka makabulig man ta nang explicar sa nagareklamo kag ba maintindihan niya man no basta mo na sining ko basta nami kita mga gaman sa aton especially mga frontline na employees naton dapat mga laba gid pasensya kay ti gadil kita with kwan mo sang mga senior citizens usually mo. Yes, sir. So laba gina pasensya mo yan no. Anyway, last day Miss Cherise, do ka kwano ining ang comparative data naton bala sang 2010 to 2015 kag sa 2016 to 2021 5-year abi nga period do kadako gid ya sang na-release ang SSS nga mga benepisyo sa sining last 5 years ining 16 to 21 2016 to 2021 no. Oh, sir, no kay based sa amount, sir, no, kay nagtaas ang aton nga premium contributions na taas man ang aton nga monthly salary credit, sir, 2016, sir, ang aton to nga pinakadako. So, sir, itong mga ara siya sa mga 16,000 nga bracket. Tapos, nagsubong 20,000 na sa sir nga bracket eh. Tapos dugangan pa sir nga mas nagdamo pag subong ang aton nga benefits kasi nagdugang ang unemployment benefit naton. Ang maternity benefit naton sir no from 60 days to 70 days na ginahatag 32 days na ginahatag sa before sa live birth normal to delivery subong sir naghimo na siya nga daan 105 days. 105 days. Basta live birth, may additional pa na siya sir nga 15 days kung solo parent ang aton nga member. So excuse me, amo na siya action boy nga mas dako pagid kay tungod nga nagdako ang number of days na ginahatag ta sa aton nga mga female members nga nagbata. Sa maternity pa lang na sir ha. Okay. Umuganis ko nakita ko daw halos daw nagduble ba ang releasing ang na-release abi nga benepisyo sa SSS damo kwartang SSS gali o damo. Amo pa sir no nga kinahalungan sa gina sir ang reserve fund naton kay para man sir may mga baton pa sir no ang aton nga mga members sa mga feature pagid bala sir. So amo pagid na sir nga nagaakop man kita sir sa mga pensioners naton especially in surviving spouse para mabalaan sa sir no kung ara pa sila kay ang iban sir wala gina-report bala sa SSS nga wala nagali ang surviving spouse nga pensioner. So dapat mauntat man na sir na mautod na siya ang ilang nga pension kay 2020 2021 sir suspend ta sang aton nga annual confirmation of pensioners. So hindi ta mabalaan sir no kung ara pa ang aton nga pensioner. Sige lang na isulod ang ilang pension sa ilang savings account. Okay. So kaga ang may isa di ka na mangkot sa akon blaw kung nagaedad na sa 52 kag drop lang siya mabayad sang iya nga SSS by the time mag 60 sa 8 years na nga contribution daw kulang para sa pensyon. Oo. Is it advisable sa mga 52 anyos 53 nga pamembro pa sa SSS? Oo, sir, kaya natin nga coverage sa SSS below 60 mo. So mga maski 59 years old pa lang sir ha, subong adlaw kung mag-apply siya SSS number kag self-employed kag maghulog siya sa iya nga contribution. Kung hindi man siya sir ang maka-benefit so retirement pala sir nga pension, ang iya nga beneficiary siya makabaton pa sina iya sir kung ano matabo sa iya. So action boy kung isa lang kabayad kag valid nga payment to siya sa iya nga SS contribution, makakuha ng ato members sang funeral kag death benefit maski lump sum lang. So dako gid sir ang balik sa ato nga mga members. Okay. So like for instance 52 ka kundi hindi ka lambot 120 months ang imo contribution kay ti pwede niya masige sir beyond 60 pwede ka makalabot siya 120. Tapos maka-avail ka pension. Pwede ka masige no, you don't need to retire na iya dayon pagka 60 mo kay ti way ka pa makalambot sang imo nga kuan premium contribution. Kaya ang minimum naton is 120 mo na nga pamangkot siya kay ti mag 52 ko pag 60 ko walum na nakatuig hindi ka lambot 120. So pwede masige until nga malambot niya. Yes sir, oo. Kasi nga malabot ang 120. Pero if ever nga nagabayad siya whatever nga may happen to him or her kung ano matabo sa nagabayad bisan hindi sa kalambot 120 may pension niya ang iya nga kuan mga beneficiaries gali.
kung ang aton sir sa death benefit claim ang iyang dependent legal spouse makabaton pension kung nakalabot siya bayad a member 36 months prior sa semester sang iyang contingency. So 36 months na gid na siya action boy. 1 year 6 months prior sa contingency niya kag matabo sa member ang iya yang dependent na legal spouse kag kung mayara pagid siya yang minor dependent makabato na sila sa monthly pension nila. So kung di siya kalabo 36 months, lump sum lang sir, no? Lump sum. Death benefit, ang mabaton. Pero may funeral pa na sila sir nga kwaon. Wala labot sa death benefit. Ano kita mag-compute sa funeral benefit? Ang funeral Hindi sir, ni sa plariho, hindi ba? Hindi ni sa plariho. Hindi, sir. Oo. How do Pero the-range ni siyang amount niya from 20,000 to 40,000. Ang pinaka-list is 20,000. Oo, ang maximum is 40. Pinaka-minimum niya 20, maximum 40. Oo, depende na siya sir sa kalawigon, sa hulog niya, sa number, amount man sang iya nga contribution, contribution na ginabayad. Gali nagadepende gali no sa imo contribution mo, of course no. Kung dako imo contribution, dugay ka na, so mas taas man ang imong funeral benefit. Ang funeral niya insigida niya right after nga mapatay ang malubong siya, miyembro yan, tes malubong bro makuha na niya no? Basta may OR lang sir, no? May receipt lang sila nga may provide kag ang death certificate na maka-avail na sila dahil sa funeral benefit natin. Amo gani nang ginaka-clear ko man kanang bisa sa may sa kon ko lang ang likong funeral benefit mo lain na sa burial yan, iblali na yung burial yan. The same sir. The same? Burial sa funeral. The same na siya? Sir. Ang death gali what I mean, ang death amo na gali ang lain siya sa funeral. Kaya ang death claim mo na iya either lump sum ka da or pension sa imo sa kuan sa imo dependents no amo na saya. Sige bangkot ko mo Mr. Riz dira sa Guabla sa diri sa Bacolod ni SSS nga daw kadamo gyapon sa nagalinya na da makita kung kisahaw aga pa sa okay ang tibalan mo action boy ang aton nga opisina 7 na siya ga-open mo. Okay. Oo, mayara kita mga empleyado nga naga-start na sulod 7 o'clock para makiter na ang aton nga mga members. So ang iba na da sir no kay kundi ang matamat naman ang pasulod sir sa sulod ng opisina. Ara da sila ya sa sagwa. Sa sulod man sang gate sir pero may tabon lang na da para sa ila. Ang tabi sir sa mga members naton kung mga simple man lang sir nga verifications ginaayo ta sila nga online na lang sir kasi ara na da halos man ma-check nila ang ilang nga contributions ang avail kung anong ma-avail nila nga mga benefit kasi may eligibility na da sir mo. Ang ano lang din sir may ara tada iba niya nga naga-appointment ang sa mga employers naton. So kung may nakabutang man sir nga period or time kung ano oras sila makadto, pwede gina sila magkadto sila mga 30 minutes before or 1 hour before. Kasi naka-schedule na magid sila. Pero otherwise ang iba ta sir remember basi bala bayad na sir how kay bago lang sa nakatapos ang deadline sa quarterly payments ng aton ng mga members. Isa pa ginasir no nga nagapa-laba man sa pila naton. Pero action boy ginahambalan na ang mga members nga hindi man kinahanglan amo ginakaaga magkadto para makita. Kay makita ko da action boy mga alas 3 mga nagahawan-hawan na nada ang mga tawo sa aton. So pwede na da kakadto aton mga members kung mga walk-in lang kag number coding sila mga alas 2, alas 3 sa hapon. Amo na sir amo na sir no nga gatumpok sila kung aga pa pero pagkahapon na sir wala na masyado da tao. Okay, amo na bing iban may mindset iban nga agahan ta pa ni para para makauna ta kay base. Lagi sila kay damo man sir hangga kadto. So amo na no sa aton nga mga members bala sa SSS kun mga simple man lang nga mga queries malang ara na sa online no kay inigani aton guro nga data ni sa mga naka-avail sang benefit through online way pa taas ni kaayo way pa include sa mga inquiries lang Oo sir pero ma-check na nila man sir ha masi sa mobile app lang kung anong status sa gin-file nila nga benefit or loan. Okay. Magwa na da ano tong loan ko sa SSS magwa na da kung ano nang di na sa dampi. Ang status niya. Ang status niya. Makita na nila. Okay, so mas mahapos no. Itistingan ko na bi loan abe kun
Kung madasig sa. Anyway, Miss Cheris Andes, may mga kwan ka, may mga announcement ka sa aton nga mga members sa Ano lang sir, SSS? ang members naton nga mag-follow lang sa Philippine Social Security System nga ah, official Facebook page naton sir for information, mga updates naton kay ti ara lang man da Action Boy no, mga balita ta party SSS kag mag-register sila sir online para mag-check sa ilang records ara man da kag ang importante gid Action Boy no nga kung employed sila na makita nila kung report sila kag ginahulugan sila sang ilang nga mga employers ang kag insakto ang ginahulog sa ila Action Boy para maka-avail sila sang benefits ng SSS kung wala sila ginahulugan, kung wala ginabayaran ng ilang nga loan nga ginadeduct man sa ila, pwede gid sila kakadto sa aton sa mga SSS branches para mag-file sang complaint. Kag Action Boy no reminder sa tanan naton nga mga members nga libre ang aton nga mga serbisyo sa SSS, wala na siya bayad. So kung may magpalapit sa ila nga mag-offer services ng SSS, ID man siya sir or filing sang loan nila, ilang nga mga iban nga claim, kag magsukot gani isang transaction fee sa ila Action Boy, hindi gid nila pag i-entertain no kasi laban mga fixers kag scammer kasi sila lang man mabudayan. Oo, sang amo sila. Madam, yung salamat. By the way, last na lang, Miss Cheris. Sir. Ining online naton nga mga transaction, why sang danger ang membro nga ma-scam da? Basi, Amo po sir, no? Dapat sir, ang ilang login credentials, ilang username at password, dapat sila lang ginakabalo ang members pala sir, kag ang pensioner, hindi kinila sir pag ihatag sa iban. Kaya amo lang na sir nga nagka-compromise ang ilang login credentials kung magamit sila bala sa iban nga mga computer sa public na bala sir, is automatic na sir mo nga nagahambal nga ginapa-save bala sir ang ilang login credentials. Pwede na siya ma-access ang iban na tao. Amo na sir nag-offer man kita computer terminal sa office para safe bala sir ang aton nga mga members. Pero so far Action Boy no, ang makita talaga nga gina-file isang salary loan, ang ilang account, ang may .sss account nila, ang amo na sir kung sino to may access ng ilang username kag password. Pero other than that sir, hindi na sir ka-access ang SSS nga maubrahan dabi ma-finance ang claim upon salary loan ang ilang amo na nga may .sss nga account. Okay, sige. May may safety nets manggali nga. Kag may mga sir, may mga security features kita sir nga gina-provide especially kay ang mga benefits or mga loans members naton, ang ginasudlan bala sir ang disbursement account na gina-enroll man sa members. So subong sir, mas nag-stick to na gid kita na wala labot sa SSID, proof of membership sang member naton sa SSS, ila ID, government ID, dapat ang ilang kinasubmit man nga disbursement account or savings account, gagwa gid ang ilang nga ngalan. Klaro bala sir. Mo lang na sir kag medyo nagdugay kita sir no sa DAEM approval naton kay duwa na subong na ka step, so duwa na nag-approve sang ilang enrollment. Okay. Sige. So Miss Cheris, salamat gid for your time ha. Thank you very much and have a blessed Sunday, Miss Cheris. Thank you, sir. Mga kaksyon si Miss Cheris Avila no sa Social Security System no diri sa West Division no ang ila sini nga sakop no. Salamat man sa aton sini nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Kag sa aton of course mga naga-monitor sa radio no. Kay Leia Morales Berida sa Barangay 29, good morning sa imo. Upod kay Ryan Bisagas dira no. Ana Sinoro, good morning man. Rochelle Fulgencio Susana, Cheryl Alayon, oy day mga agadra sa imo. Kay Ray Flores Baryoga, ano na yun, madami po salamat sa okay lang, no problem, ano. Kay Dennis Richard Tiboroma, press, mga gabi na si, mga aga na si imo, na ano to nagbinulagay, to gabi doon naglingin ulo, kundi na to si Dennis man. Hindi kay kundi na to si Dennis, magkungita ko, hindi ano to man, nagbantay na to man. Sige lang anyway may sunod naman no? Si Rose Ann kag Russell Paglumutan, happy wedding anniversary sa inyo. Halin sa kay Ana Sinoro no? Happy 13th wedding anniversary Rose Ann kag Russell Paglumutan. Kay Miss Georgia Gargasiran, yes, salamat man Miss Georgia. Wow, the best nga dancer ni si Miss Georgia.
Perti ang iyang kuan kahapon, perti ang iyang nga mga dance moves kag mga dance steps ya, hindi sagad oh. Mangkot ko galing si Francis ning kusino na sa niyang butaw na kaklala. Buyong bata na Star Mayo, Ma'am Van. Good morning man sa imo, Ma'am Van. Si Ma'am Van will be leaving for Minnesota na for the US buwas nga adlaw, no? Mabalik na siya sa Minnesota, no? So Ma'am Van, it was really a pleasure having you with us, no? Sa imo nga always nga pag-upod, pag-support sa imong kaalwan. Salamat gid Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo, no? Ang wish namon sa imo is to have a safe travel kag kabay pa nga we will see you again soonest, no? Ma'am Van, salamat gid, no? Renelyn Antonio kagay Rosene Santia Luxin, morning man sa imo. Oy, ang ako namigo, ABC President Ed Pregua. Morning sa imo ka SB, Ed Pregua, dira sa may Isabela, ang ABC President sa Isabela. Salamat man. Kay Joshua Bia, abaw, ari pagit ang migo, taton nga perti gapon ang kuano, perti ang randa de gapon, no, doon ang kanta nga Butchikik, hindi na ko naan kinsindi. Pag kanta yan, mas hindi na ko kinsindi. No? Butchikik, kanta sa Butchikik. Ting Butchikik, hindi na ko kinsindi mo kung anong butsilingon sina. Yung kanta nga Butchikik na. Kinanta ni Jonathan Bia, mas na hindi nagligin pag itong ulo ko mo. Inday Plaza, Christine Menias Villalobos, good morning man, ni Messia Roques. Oy, akon nga pariente ho, napakadua ko. Lawrence Melgarejo con Clara. Day, good morning dira sa imo sa Binalbagan, no? Morning man, kag happy Sunday. Miss Jinky de Lagdon is also watching. Miss Jinky, salamat man ha for your continued support, no? Sa specialist sa Action Radio Bacolod kag sa Energy Fans Club. Salamat gid Miss Jinky. Mary Joy Victorino Flores. Nakuha niya na ko nung iyang coupon sa okay, thank you. Sige, mayo man, no? You're welcome. Arthur Jeff Villasor, morning ko no halin kay Miss Jinky de Lagdon, dira man kay amigo na to Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo kag sa pamilya niya sa barangay Pandanon. Okay. Si Mama Mary kag Papa Robert Flores sa barangay Carulan ni Mary Joy, ginatamyaw niya man. Marilo Beltran Camento, si Manong Rico niya Hava, happy birthday! Sa kay Rico Hava, sang Hermelinda Homes. So, happy birthday sa imo Rico. Kag, okay. Jean Hisolgon, blessed Sunday man sa imo dira sa may Valladolid. Sa mga ka-aksyon sa iban pa dira, salamat man for being with us sa aton nga pagpakalaga diri sa kapihan sa aksyon. Kag of course ang Action Radio will be celebrating sang amon sini nga 53rd anniversary sa August 17, no? May mga mga activities kita gin prepare, like for instance mga medical mission, balik eskwela program naton, may ara kita nga bloodletting. So, especially sa bloodletting, mga ka-action, if you can join us, sa aton nga bloodletting activities sa Action Radio Bacolod, ang tuyo sini is makabulig sa iba naton nga mga kauturan, no? So, with that, mga ka-action, salamat sa inyo pagupod diri sa aton sa Kapihan sa Action karon nga Domingo, Agosto 7, 2022. Standby na sa Brigade in Action, magasunod sa dili gid lamang madugay. Ang ato sa inyong pagpangalaga, ginadulungan sa inyo sang Dr. Fritz Green. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
This news